sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alauna 39. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Coke. Coke with Meals. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Ang hapon na naman, sa mga palangga ng mga tagpalamati. Yes, ang atin ng pagpagamusta sa inyo sa Pag-Wealth. Sa Miyerkules na edisyon sa Visit Night. At sa tres, sa bulan sa Nobyembra to 2021, then relax lang kamo sa inyo din ang mga lamtayan ko sigurado si Tito Wilma na daw. Okay, dito na kapanyagan na. Ang ibang dira busy pa sa pagtulo panghimot. Iba naman nagapulo paminsar kung anong mamahawon kaya sa mga alas-stress media. Pero iba na ito nga mga kauduran tawi ka panampo ay sa kami bisang palibog. Siyempre, ang ginagawi na ito na lawan-lawan. Anyway, relax lang ka mo sa inyong mga palamating na nagapo kay Tito Wilma sa karon niya nga po. Doon ay kita tugtugtas na alas-stress sa inyong mga radyo. Alin sa kabataan, tutulog sa ating mga senior citizen dira. Alin sa inyo mga radyo, 684 kHz, kita nga mag-uplinay. Sa atin naman, Facebook Live. Ara, kita sa Action Radio Bacolod 684. Yes. Kag sa amon sini website. Kaya sa amon sini website, may radio, dara, Kansas Radio. Na pwede ka mo kalagin sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede man gani sa YouTube, basta may internet access lang, di ba na? Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Or this is my live podcast. At then, naidiapon kita tutugtak ng stress. Kasi, kung ano yan, medyo dako-dako, kita ay good kita. So, sa inyo naman yung mga greetings, mga reactions, mabasa natin yung sulat, sa mga updates natin natin sa inyo. Ada lang ang aton dira chat room. Kaya, kilig ng Facebook Live naton, pwede ka mo dira iya maka-send sa inyo sa mga mensahe. Makatamyaw sa putog sa malabutan. Natong sa tiningahapon magluwas dito sa Dikbanwa sa Bacolod Province sa Negros Occidental. Kag sa mga kaiting natin nga mga kaislahanan. Kag sa mga sa probinsyahanan. Ang iban makayuhom nakatawid makahulag-hulag na kita amat-amat, no? Makahulag-hulag na kita amat-amat. Kaya sa pila-pilaman ka mga lugar nga ara na ang ginadjust or i-adjust na ang mga coffee hours, ginluwag-luwagan or ginhalog-hulugan ang paggamit ng face shield naton, ang ginahulat sa ating mga motorista sa karon nga mga barriers nga hindi kung kason, anong kano, kasi ginhabal to sa ginhabal to November 4 mo, si November 4, buwat na ang ginhabal ni DOTR, Assistant Secretary, Pastor, di ba, nadumduman kung na. Si, kung bala ina-official na din, niya i-implementar mo. Di ba, Tito Wilma? Yes, ayton mandalagan sa panahon, sa karon nga adlaw bantayan na naton. Pagalumon, ano pagid maulanon ang business, mas pati palawang sa Buanga del Norte, East Summit Occidental, inatungod sa low pressure area or LPA. Kaya natin pero amin sa Ligas, ito yun, diba na, pabor ang IACF nga kakasunong face shield mo. Kang may paandam naman ang Presidente Rodrigo Duterte, sa itong sini mga LGU, sa itong sini mga local government units, sa mga local executives, ikinang siguruhon or siguraduhon din ang madasid nga vaccination. Dili ka mo kinahanglan siguruhon ni na upon mga tubang kamo sanction. Sana kag sulat man nga talupang doon ni Tito Will magkaroon nga hapon, gani relax lang, kag ato may tag sa kahoy. So, okay, Tito Wilma.
sa atong sinidalagan sa panahon na mention na ni Tito We, di ba? Kay Ro ang pag-asa nga magdulot man sa mapagulugalom nga kalangitan tugtong magalumon nga may lapta-lapta man yung mga pagtupas ng ulan kag pagpaniguob sa Visayas, Masbate, Palawan, Zamboanga del Norte, kag Misamis Occidental ang low pressure area. Kag siyempre may mga posibilidad man ng mga pagbaha-baha or landslide sa nainambitan niya nga mga lugar. Kami araman mo sa panahon nga sa diin maghanay tugtog may araman sa nga tion nga mapastog ang pagbubos ng ulan. Kag sa karon na ginamonitor man sa atong sa Weather Bureau ang duha ka mga low pressure area o duha ka mga LPA nga amo ang nag-aapekto man sa Luzon. Upod dira ang northeast monsoon or ang amihan. Kaya ang isa ka low pressure area ginbulubanta kay nasang aga ara iya sa Dumaguete City, di ba? 70 kilometro nakatungdan nga bahin sa Dumaguete City, Negros Oriental. Siyempre ang isa naman kay LPA ginbulubanta nga siyara sa 1095 kilometro silangan nga bahin sa Visayas. Iba nga bahin sa Mindanao may pagulugalom tugtong magalumon man nga kalangitan. May ara man pa nilagsa nga pagpanaliti or duwatang ulan, pagpanaguob tungod sa localized thunderstorms naman iya, kag may posible man nga mga pagbaha-baha sa tion sa mga mabastog nga pagpanaguob nga sa diin may ara yang mga pag-ulan. Diba? Okay dito yun. Ang sa ito naman sa Western Visayas specifically, kaya kita dito sa Negros Occidental Features ng Bacolod, pag-alumo na itong kalangitan sa sininga-tion nga may lapta-lapta man yung mga pag-ulan, pagpanaguog sa pilikabahin bangod sa low pressure area. Pero nagalabay-labay man nakasingki sang kainiton iyan haring adlaw, di ba? Kasarangan naman ito tumabas kung daknias ang hangin halin sa nasidlingan ang mabatsyagan sa bugos nga islo sang Negros. Ang aton baybayon maging magsanay, yes, magkanay tugtog kasarangan man, ang pagdapya sa mga balod. Dali lang gid, ha? Taog alas 10 ang aga, unas naman alas 4, 10 karon nga hapon. Sharing adlaw kaina, alas 5:25 sang kagaon. Ka magatunod siya alas 5:20 sa sining nga hapon. Antes maniba naton nga mga updates, isa ni ka flash report, alin kay Action Eden Aboso. Action Eden. Yes, Vilma. Pinaka-reflection area ang disang ito. Action Eden, gawtod-utod ka. Action Eden, hindi namin mo signal. I'm sorry. Yes, pare. Actually, Vilma, go ahead. Okay, may choppy. Choppy mo sunod. Action Eden? Okay, nadula sa atong linya sa Action Eden. Tungod hindi natin maklaruhan kung ano iya sila report. Action Eden, kaya nag-autodutod ikaw. Ay, nano. Okay. But anyway, gagapangita pa si Action Eden sa namin iyan na signal para man sa pagdulong sa itong sa Isaya ka flash report. Okay, check na itong sa Action Eden. Okay na si... Okay. Pasensya mga kaya line sa area po. Action Eden, hindi ka din maintindihan. Hindi mo guro signal o tudod-tudod yet. Hindi natin mamurutan ang imo report. Check natin liwat be, Action Eden. Okay. Action Radio Philippine Standard Time, 1:49 na.
Action Eden? Okay. Pabulubudlay. Ito magbabalikan ka lang siguro si Action Eden. Kaya, I'm sorry, no? So, sininga si Un. Kami isaya ka shooting incident nga natabo. So, luyag na ito mahibaluan kung diin ina natabo o kung bala. O, hibaluan na ito. So, mas mayo kung klaro ang atong sanisigaw. So, ginulat-ulat man natin ang pabalik na Action Eden. Kami ara, naglintad na isa ka shooting incident dira sa mga isang reclamation area. Okay, check na ito ni What's Action Eden. Action Eden? Action Wilma, okay na katon nga signal. Okay, yes dear. Okay na. Yes. Action Wilma, live kita di karon sa bahin sa reclamation area. Kundiin may isa naman ka shooting incident ang nagluntad kag unfortunately babayi ang aton sining biktima. Kung para sa mafamiliar sa aton sining mga action diri ni sa may Halandon bala diri ka maagis Halandon tubang na siya sang emission center emissionan di bala Action Wilma sa bahin sa reclamation area kag as of now nadigin takluban na di ang bangkay indication nga tiari naman na taga TRMO na declare naman nga wala na Action Wilma sang kabuhi kag ginahulat na lang ang mga katapo sang scene of the crime operatives para magpatigayon kag makadugang pag-investigasyon sang aton sining nga kapulisan. Pero so far wala man kita sang may mga nakita diri no nga mga pasiyo abi o kung ano ang iban nga mga ebidensya na pwede diri sa makita diri sa area. Subo ang babayi ni nakasandal ni siya nga color brown kag nakakwat. Kaya ni siya naka-dress bala nga polkadat nga color red. Action Wilma amo na siya ang iya diri nga indicator. Pero ari ang dapat COP sa Station 2. Kumatiyan nato ang dugang nga na impormasyon. Pagayon pa. Sir, isang sa mga Joy Galay, sir. Sir, initial lang, sir, lakap lang ni Sir Am natin sa picture. Initial lang muna ako nagalakat. Identify niya po, sir, or may family na nagkatso? Identify ito ng walan nga. Pero pinakonfirm sa pagkakamutin na lang na to. Wala pa, kaya wala na din sa family. Wala taga na Castellana, initial. Okay. Busy initial info, sir, gaano di siya ko na, sir, ano yung oras? Amo na demand rin sa kapamabuhi. Mga friends, mga truck driver, mga finance. Ano, Brian, sir? Commercial support. Mga more or less, kila edad, sir? 23, 24. Sige, sir, salamat, sir. Di mo to sa simbahin, Sir Pagprana, COP sa niya. Police Station 2, more or less 23-24 years old, isa sa commercial sex worker, ang biktima sa sining shooting incident. Pero sa karoon to dahil pang investigasyon kung ano ang description man sa mga suspetsado, kung on-foot bala o kung ang nakamotor man, kay wala ka diri sa mga naka-identify pero mangita ka diri sang posible nakakita bala sang insidente nga nagdugta diri no. So dali ni Action Wilma. Kaya sorry sa mga kaso medyo bigit ka bakog ang hangin diri sir. Kaya po sa sunod sir sa araw ko din na sir sang natabo dito. Bago lang. Pero kilala niyo na sir ano no. Hindi man ako tayo. Okay. Thank you. Dire pa sa Piak Action Wilma. Kay bali, kung going ka pabaybay, ang bangkay ari sa may left side. Nagahamyangon dire. Karari, mamangkot ka. Sir, may hapon. Sir, sakto na radyo ba ko? Sir, ari sa mga sila, sir. Nakago ni sir. Pero, diri ka sobra, sir. Sinodiyaton na pwede na naman. Sir, kanya po. Sir, ano ka di na, sir? Saan natapos na, sir? Pero kilala mo na, sir, ang ano. Medyo do mabutlay di ang kuhan. Actually, ano, ang pwede pamangkutan kasi busy road man na din. Kumbaga, busy area, abe. May kanya-kanya man, kumbaga, nga
pangabuhi ni ang mga tao nga nag-linabag diri no. Sir, kabati ka mo gina sir, tama pa mo. Instruction lang dito kaya. Wala sir. Sige, thank you. Actually may mga nag-standby di action mo mamo pero habalida subong laman sila na abot din sa area. Kag we understand man nga ang iban mahadlok no maghambal man especially nga amo ni daan yung mga panahon subong medyo delikado pag makulbaan man sila para sila sini nga safety. Pero so far action Wilma wala disang pwede kag dugang pag naton nga pamangkotan ari sa mga security guard mamangkota. Kasi daw medyo wayang na ang lugar, action event mo makadto sa reclamation area, di ba? Yes, Daw correct may ako mga rin. nasa-shortcut Bakit sa iban. correct. Kung kalapag daan sa lugar, so hindi mo man baladayon or ma-identify kung may ari diri yung mga nilabay. Pag may ara mo sila mo sa ila, hindi nga mga ginakabisihan nila. Sir, may hapon. Sir, nang alas gini sir, na-reported. Sige, sir. Mga oras, sir. Mga nauna, gid sir. Kilala niyo man na dito, sir. Kidiri na dito. Munon nga nakataka, mga sakla. Saka sa mga truck. Ali, gini ko na sir, Mandina. May isa mo, dito kami sa gate, ayun, may kami. Robin ka mo, sir. Pero wala ka mo nakatay, hindi na. Kung may mga unusual na wala ka mo kabatilo po, etc. Wala, sir, do unusual or strange nga mga nakamotor o kung kita ka mo bit-bit arma. Wala. Thank you. Asang na, Wilma, security guard ko, isang bread ko. Tiyabak mo, may ara na gaggamit. Isang nag-roving gali. Pero na-timingan, gid, na natabo ini sa babae sa biktima. Pag para karon sa Wilma, sa pangalan, kay actually may pangalan naman sila, ni Sir Pastrana, ugaling kay ginakuan pa, gina-make sure kanila pag na-identify para man para man sa benefit na kasuligpan sa pamilya kag sa aton ng mga listeners. So mahiyagaw lang kita karon action Wilma no kung may mga updates din sa area. Sige, yun lang man natin sa inyong Facebook Live para mapabalo ang aton sa mga action regarding sa sininga update. Live din sa Japon sa bahin sa reclamation area para sa flash report at sa inabot unal sa Britong Action. Sa Bacolod, Action Radio. Okay, sa atong sa mga action sa mga palangga na itong mga palamati kapati ano ito na ang isa-ka flash report sa aton patrol with Action Eden Abonso dahil sa isa-ka shooting incident nga natabo dira sa bahin sa reclamation area. Kung ma-imagine ninyo reclamation area nga dili ba sa may halandon pagkadto sa baybaynan dira iya natabo ang incident nga sa sunuman sa investigasyon sa atong sinikapulisan. Ginaaligar ang babae nag-edad mga 23 to 24 years old. Although nga may ara na may identification na kilala na pero gina-confirm pa sang atong sini mga katapos ng kapulisan, no? Kung ang iyagid siningalan, pero sa atong nila mga kauturan nga rin pamati sa sininga hapon kag magasiling ka mo bala kung umandira. Kung kasi inyo, ini pamilya, ilabi na sa bayan sa Castillana, ini sa mga 23 to 24 years old, galing kay ang iya, sining ginasuksok, nakapulod ka siya, may sundown sa niya brown, kita na itong delas mga naka-live, no, makita na itong kay ina na samtang nag-report sa Action Eden, nagahamyangon ang babae. No? So, hulaton natin ang konfirmasyon sa mga kapulisan angot sa identity sa biktima na tungod sining shooting incident kasi diin na wala na sang kabuhi ang amo iya nga babae. Action Radio, Philippine Standard Time, alauna 5:48 na. Tito Web, kada isa inakahita po ka masakit man nga balita para sa karon ini nga hapon. Pero gapasitlatan ko man gamay ang paslan ko na lang gamay nga itong mga updates
kay kadamo man sang natutubla sa facial as mentioned ito kay na no kay kadamo sa mga miyembro sa nga IATF o kung na Interagency Task Force ay nagapabor nga kakasuna ang paggamit ng face shield ina iya ginapabudjek sa Malacanang kaging confirmal man ina ni Presidential Spokesperson Harry Roque kaging hambala na sang IATF ang natungod sa pagkakastang pagsuksok or paggamit ng face shield pangod sa nga pagnubo man siyang kasi siyang COVID-19. Kaya mo nagasilin sa ila nga dapat untatan na ang paggamit sina. Iban siyempre, kumpormi man sina. Diba? Something sa piyak nga bahin, ang presidente naman na to na Presidente Rodrigo Duterte, nagpaandam sa mga local chief executives, sa itong mga local executives sa mga LGU, magapangatubang kamo sang sanctions kung mapaslawan kamo sa pagpatigayon sang pagpabakuna batok sa COVID-19 sa inyo mga constituents in the most extended or expeditious manner. Kasi ni Duterte nga iya naging tagaan direktiba sa Interior Secretary Eduardo Anyo nga siling mangin liable ang manabat ni Jabala ang mga LGU kay local chief executives nga mahibaluan nga wala bala naga-perform ay wala nagatrabaho sa maayo sa pagpatigayon sining roll out sa pagpangbakuna. Hulato naton kay naa liwat iyang pabutyag sang presidente nga naghatag sa direktiba no ang ginsulit ang iya direktiba sa mga kapulisan kay sa mga militar nga maghatag din suporta kag resources para sa pagdulong sa COVID-19 vaccine sa ibang nga bahin sa atong sinipungsod. So, ano na naman ang mga reactions dira. But anyway, hilat kita sa update. Pero pahanumdum ni Tito Wilma, ang paghalong aragid sa aton, hindi kita maging kampante. Face mask natin, padayunin din natin ina. Okay? Kaya ito na mga kauturan dira sa inyo man mga pagsinanglan sa mga bulat, ara lang sa likod sa Base Center. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas sa gani. Okay, sa itong dira mga naka-online, sa itong dira mga naka-online, hi and hello, anay. Yes, ay nag-upod kay Tito Wilma karon nga pon si Joshua Christopher Velas. Good afternoon. Salamat gid sa imo. Miss Margie Haniva and family sa imo, salamat man. Si Rufino Era Gabino. Good afternoon. Sir Mileli Oligo. Elizabeth Maleke Gamala, yes, good afternoon lang din sa inyo. Thank you, kid. Salamat lang na sa inyo pag-like at pag-share sa atong suni program sininga hapon. In the Ron Arihida Trava, mayong hapon lang din sa imo. Good PM tawe. Joshua Christopher Velas, yes, good afternoon. Noemi, Inday Noemi, mayong hapon. Noemi Montaño Tuayon, kay Ma'am Yvonne Vostier. Good afternoon, Tito Wilma. Done sharing. Thanks, kid. Virgo September. Virgo September, thank you. Hello, Tito Will. Love you. Okay, thank you, kid, ma'am. Ana Sinoro, mayong hapon action, Tito Wilma. Mayong hapon pa nila sa imo, mama. Thanks for the big heart. Mileli Oligo, ano naman siya. Okay. Good afternoon, Tito. Monitoring, keep safe always. Yes, in the Chin officer. Yeah, thank you, kid. Tamyaw ko lang please. Yes, Sir Mileli, kay mga listener man naton, mga regular listener gini naton sa day Ma'am Vanessa Starmayo, kay Chinky Dilagdon, kay Yvonne Bustier. Yes, Marilyn Tipag, kay Noel Amar. Ada man si Sir Alex Montesa. Sir Alex, good afternoon. Good PM, Action Wilma from Rufino Ira Gabino. Di na to naglumpat siya. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always and take care. God bless you and your family circle. More power to ARB at 52. Thank you, good Ma'am Elizabeth. Sa imo man pamilya. Good afternoon, Ma'am. Watching live from Barangay Maaw. Yes. From Barangay Maaw, Bagos City, Family Mati. Yes, sa pamilya Mati. Dira mayong hapon. Halin kay JM Mati. Inday Blaza, salamat man kaga maayong hapon. Okay, relax lang kamo dira, ha? Balikan kamo ni Tita Wilma na naman karon dugay-dugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ng alam mo. Samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung remain na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Simple ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Naman ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa itong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo. Standard Time si Tito Wilma, magabasa na sang atong sulat sa siniiyak na kape. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, natong sinila letter sender sa karon iya nga hapon si Adele, no? Si Adele. Isa ka single mom. Ang mensahe ni Adele,
sa iya messenger ni gipadalaman kay Tito Wilma nagasiling, Dear Tito Wilma, hello lang sa mga taga Bacolod, kag taga Negros Occidental, kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Especially tita sa This Is My Life. Ako gali si Adele, Tito Wilma. Kayuhom ko pala. Hindi, sila nga nagpalangga ako tungod sang love na ginatawan. Pero, ginbayaan lang ako pagkatapos magbusong, magbata. Kaging palikdan lang. Amo ina kung nga single mom ako subong. Halin sang makaobra ako, tita, sa call center. Nangin mabudlay para sa akon ang pag-atipan sang maayo sang akon isa kabilog nga bata. Mabudlay tungod tulog ako bilog nga adlaw. Makabugtaw man, makatulog liwat. Pero ang radyo sang akon magulang among nagapukaw sa akon. Nagaulo aligmat lang ako, tita. Hintay, para nga mamangkot kay Manang Sheila, kung dala nakakaon na, kag naka-online class na ang bata ko. Maayo lang gani kay ara si Manang Sheila. Utang tugid sa iya ang panahon nga hindi ko mahatag para sa akong bata. Wala naman ako sa saligan pa nga tatay, Tita Wilma, ang bata ko. Tungod madugay na kani nga naglayo ay kagsubong may pamilya na siya na ibang. Amo lang ina, pani kung duha kani may tatay nga nagka-palangga kag nagaatipan man sa akong bata. Ginatingungaan ko giyad nga padakuon ang bata ko tungod wala ako sang pwede nga mahatag sa iya, kundi ang maayo nga future. Subong, 6 years old na siya. Grade 1. Nagakinahanglan gid sang proper care. Ganit ginasakripisyo ko nga maka-double effort ako. Bisan kung kisa, nagalain akong pamatyan. Kag once gani kita, nagmasakit na ako tungod sa tuman nga kakapo. Palangga ko gid ang bata ko. Hindi ko gusto na manging pariwara siya sa ulihi. Isa ka babayi, kag tama pa sa bata. Madamo pagid ako kang dapat simuon para sa iya. Abi ko Tita Wilma, konsista. Nagahidi ako. Konsista, nara ko sa work, kaagahon, nagatulo ang luha ko kung dumduman ko ang akon anak. Bisang sa balay, kung nagabugtaw ako. Pero, ginabawi ko nga. Kay para hindi ako mangluya para sa akong bata. Gusto ko tita nga matabo nga hindi ko siya mapabayaan. Ang tanan himuon ko para lang gid sa bata ko. Adele. Well, anyway, sa imo Adele, salamat man. Kag mayong hapon dira sa imo. Nigda sa kono subong. Mayong hapon lang dira sa imo Adele. Single mom. Kung mga maisog na mga babae. Mga maisog na mga babae. Pero sa sitwasyon mo, Adele, wala ka nag-isanon kadamo sa mga pareho mo. Ang among sining sitwasyon. Mga single mom nga very optimistic sa ila pananawon sa kabuhi, sa ila panindugan sa ila kabuhi. Naamo na sila na hindi kuya mag-give up tungod sa natabo sa akon. Hindi siya mag-give up. Natabo ini sa akon, batunon ko, kinanglan maninguha ko para sa akong anak. So, umuwi nagkakatabo sa imo.
Dira ikaw hugot sang kusog kag inspirasyon sa imo bata nga babae ng 6 years old. Dira kuwa. Never surrender. Yes, ha? Kaya nga, yes, ako yung nagakomporme gid ko. Nga kabudlay sa imo sitwasyon. Pinsara sa adlaw nga nagabugtong imo bata, katulog ka. Kung gabi nagatrabaho ka, amo man pagpahuway sang bata mo. Talagsalan ka mo, wala bala precious time yet. A precious day nga kinanglan yet. Pero may ara ka man siguro. Pwede man guro ka isa makalib sa trabaho, di ba? May ara man mga holidays, may mga off man. Kinanglan ko mag-abot ina ng mga adlaw, ihatag mo gid ina tanan ng mga tion sa inyo sini anak. Kag inday adlaw, yes, kabudlay, gid ba nga permi ka kapoy mo. Ilabi na gid bala ko, amo na siling nila, basta ako sangka, ang duty mo, mostly, ako na sa graveyard, di ba? Kaya imo yung sleeping pattern, kabudlay-budlay, i-adjust, muna ba na, di ba? Kabudlay na iyan, ha? Pero kinahanglan mo gid ang magpahuway. Ha? Kinahanglan sa aga, pagpauli, pahuway ka gid. Magpahuway ka gid. Magpahuway ka, magpakabakod ka, tungod nga, sa imo nagasalig, kag nasandig ang kinahanglanon sa imo unika iha. Nagaisahan nga bata nga babae, dali lang. Kag hindi ka magkalipat sa imo magulang, si Manang Moshela. Ano si Manang Moshela? Wala pa pangabuti. Kinangin pasalamat ka gid sa iya. Pero nung tanan nga ginay mo sa bata mo, pasalamatan mo gid. Siyang nagapuno sang imo absensya sa imo sini anak. Dako gid siya nga bulig sa inyo nga duha sa imo sini anak. Mas maayo bala kung kaisa inday adult, no? Mas maayo gid kung kaisa nga may ara ka man nga mahatag sa iya, hindi siling magulang mo siya, pero mas nami nga may ara man gamay bala nga compensation or let's say gamay nga konsuelo sa iya. Kami ari magulang nga hindi di makaantos man nga magtan-aw sa ginabudlay nila nga utod, labi na pareho sa imo nga kita na ni Manang Moshela nga nagapaninguha ka, nagapangabudlay ka, tanong ginahimo mo para sa bata mo. Just pasalamat ka kay very supportive siya. Kabigon mo niya ba lang ang ginatag mo sa iya, hindi bilang ginabayaran mo siya, kundi bilang pagpasalamat kag pagtanaw sang utang nga kabalasan. So amo sina. Amo ginaiya na amo gina dapat sa mga mag-utod, nagabuligay, nagaunyungay, nagahangpanay kag nagaintindihanay. Jutay lang gid pag-antos, mangin maayo gid ang tanan para sa imo. Kag kinahanglan ara gid permi ang imo pagpangamuyo. Para sa imo, para sa anak mo, para kay manang mo, para sa bugos ng pamilya. Ara iya sa imo, nakadepende sa imo kung ang ano tawi. Hindi ko magpinsaran niya bala tawi nga buksan liwat ang yabala tiyago when it comes to love. Sa ginatawag nga pagpasig relasyon. Depende niya sa imo. Depende na iya sa imo. Pero kung ako, advice ko lang, subong niya nga panahon, mas kinahanglan sang bata mo ang panahon mo para sa iyo. Kung pwede pala nga isakripisyo mong kaugalingan mo para sa bata mo, himuon mo. Pero someday, pa mo ka na blatitawin mo. Kahit since bata ka pa man, sa ulihi, kung may ara, mabuot nga klase siyang tao nga may balatsyadon, kag may konsiderasyon sa imong sitwasyon, kag batunon sang bugos ang imo pagkatao, kag palanggaon sang bugos, kag batunon man ang imo anak, hindi, tagaan mo sang kay gayunan nga mga malipayon man ang kaugalingon mo, hindi bala? Pero kinahanglan sa paghimo sinaiya nga bagay, siguraduhon mo ang tanan nga walay ka sang dapat hinulsulan. Babayi ang imo nga bata, ano ba lang kinahanglanon niya sini na anong mga bagay-bagay na kinahanglan, hindi sila nga go lang kita sa adlaw-adlaw nga tanan. I-foresee ka man bala kung ang mga posible nga matabo sa uli. Kung pabayaan mo lang, nga masiling kabi, kung ano lang pabot sa ginawa mo lang na, ati kung ano masarangan ka lain sa ginapaninguhaan, sa ginapangabudlayan, sa ginasakripisyuhan, kaya masukan mo gid sa ulisi ang bunga sinakanan. Pasalamat ikaw, nga may Manang Sheila, ikaw, pasalamat ikaw, kabisan paano wala, kaya napabayaan sa mahal nga Diyos. Ay ginatagaan niya ikaw sumaay nga lawas, kaya ginagrasyahan niya ikaw, para masuportahan, masusentuhan mong imo anak,
sa iya sini pagkinahanglan. Pag mga pagkinahanglan, pag para matagaan siya sa maayo nga palabuton. Magpakabakod ka gid kag halungan mo gid ang lawas mo, Adele. Salamat sa imo. Sa mga kauturan natin dira ka mo man. Pwede ka mo makashare sa mga istorya ninyo, mga problema ninyo, experiences ninyo sa inyo kabuhi. There is This Is My Life. Bukas ang atong programa para sa inyo tanan. Padala lang sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Lucon Street, Bacolod City. If not, ipagi sa Facebook, no? Search nyo lang dada ang personal account ni Tita Wilma. Wilma and Pepino Sugaton, click nyo lang and makita ninyo dada. Na? Send nyo lang, type ninyo, pwede hinago inyo ngalan, inyo lugar, inyo account name, di natin pagbasahan kung gusto ninyo. Kag i-send nyo lang, kay magwa lang na, mapop up lang na yan sa ano nita we, sa messenger, kaya ako na makabasa. Okay? Yes, Tita Wilma, alas 2:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, ari bala ho, ang isa ka bago nga vitamin C. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga years. One supplement. Okay. Abe, kay manamiyaw taga sa ila. Di na sila. Mamo ka na ba na to eh. Una-on to diyanay. Kay Apo M. Lacson. Good afternoon, ma'am. Kanami sa imo mag-pronounce mo. Ay, mga anak ka mo. From Cafe Molave, thank you so much, Inday Apple. Vincent Chavez, good afternoon. Nag-upod man siya sa eton online. Salamat Inday tawi sa paglawag sang greetings. God bless. At Tia Kim Eriman, good afternoon, Tito We. Good PM, Tito We. Present naman kami ni Thelma Iguico, Lydia Chua, kag Jennifer Formigos diri sa Selen Homes. Kag syempre, tita, ang duha ko di kaapo. Hindi magpaulihi, kids. Stay healthy always and your family, Tito We. Sa imo man, Ma'am Virgil Pinda. Dulce or Dulce Hardillo Pakalinga, hello. Good afternoon, Tita. Stay safe and God bless. Okay? Annalyn Abanto Balinggoy. Sorry ha. Sorry, Gid. Bilanggoy. Annalyn Abanto Bilanggoy. Good afternoon, Tito We. Watching here from Carulan, Kabangkalan City. Greet lang ko sa akong family sa Barangay Carulan. Mama ko Felicia Arcas Abanto. Thank you so much, Tita We. Wow. Salamat gid sa inyo mga anak. Paamo kay nabala. Di ba, Tita Wilma? Yes, salamat gid sa inyo mga anak. Araman. Yes. Inday Blaza, good afternoon. Kamusta na ikaw? Good afternoon man kuno, Tita We. Inday Tawi, happy month of November. My happy month sa akon. Yes, happy month mo November kay it's your birthday on November 7. Am I right, Sir Melali? Yes, oo. Boho. Okay, kag Ira, man Tita We. Thanks gid for the heart. Ruchel Fulgencio Susana, thanks for the heart, na. At Kim, kay Kim Jukadin Antupina, good afternoon sa imo dera tuto, no, sa inyo dera. Kag kay Rexes Ungsod,
kay Joshua Christopher Belas. Good afternoon, kag salamat man. Sending back the heart you sent. Joshua Christopher, yes, and precious heart pa mo ka na. Eddie Laos, yes Sir Eddie Laos, good afternoon. For sure si Sir Eddie Laos, upo na sila ni Nanay Isabel dira sa may Victorias. Kay iniadlaw-adlaw tagi na sila nga mga suki sa kahanginan. Noriel Valakio. Okay. Janely Alimon or Jenny or Charlie. Evelyn Martires, kamusta naman yung hapon? Dira sa La Castillana, din gani ka mo? Ashinda Angilita, da sa La Castillana, speaking, da pa kung dinanay si Makita de Badong. Magallanes, kamusta lang dira? Kamukha kay Ma'am Karen. Annalyn Abanto Bilanggoy, yes, Apple. Thank you, kid. Apple M. Nexon. Kag kay Ronald Espeso. Roslyn Maldissimo. Enough lang na anay. Balikan naman kamo nito. Kung may chance, gani relax lang kamo da. Ha? Okay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa time alas 2:40 na sa Siningabahin, ay pawis coke na kita. Pwede sa inyong pawis coke sa Miyerkules nga adlaw Nobyembre 3, tuig 2021. Sa mga celebrators natin, happy birthday, no? Happy birthday lang sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw. Okay, Scorpio anay ta Wilma. Ang mga Scorpio mo mga natawo Oktubre 24 tugtog Nobyembre 22. Yan. Sa mga Scorpio, ano tita we? Pagpangamuyo. Amo ina makahatag sa imusang katawhay sa balatya. Correct, ginabala agree ko na Scorpio, himuabala. Nan. Kagtagaan mo man igtalipangod or atensyon, ang mga maayo nga ginahimo sang imo isig kapareho. Mga masuwati mo naman ng mga numero, 21, 17, 47, kag 35. You have purple is your lucky color. Okay, Sagittarius? Ang mga Sagittarius naman may mga natao, yan, Nobyembre 23, so Disyembre 21, pamalipayon ang mga Sagittarian karon nga adlaw, na? Palipayon tungod nga iyagid i-discover ang iya sini purpose sa kabuhi. Dapat, no? Samtang ginahibalo mo kung ano ang purpose mo din sa kalibutan, balatsadon mo kini nga malipayon ikaw. Pagbulig sa isig ka pareho, kabahin na ina sang kalipay mo, di ba? Okay, so go, Sagittarius. Maswerte ninyo ng mga numero 21, 15, 37, kag 43. Sa Teen White is your lucky color. Yes, Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, ito Enero 19, padayuna ang imo ginahimo, especially sa imo trabaho. Kung may negosyo man ikaw, padayuna man ang imo sa mga diskarte sa imo negosyo. Kaya makita mo ang kaayuhan sa imong trabaho o makita mo man ang kaayuhan sa imong negosyo. Kay mga maganami iyang inyong sini-income. At kung increasing ang imong sini-income, abi ninyo Capricorn, makabayad ka mo sa inyo may arad ka mo dugay-dugay na nga utang. Bisan amat-amat lang, butang dili pasalamatan gid ka mo sa inyo na utangan kung inyo madumduman. Capricorn, may suwate mo or niyo ng mga numero 11, 23, 46, 37. Emerald green is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, Febrero 18,
makaangkon ikaw sa horoscope mo sang bago nga kontrata sa work. Kag may posibilidad man nga mag-umpisa ikaw sa bago iyang klase ng trabaho o negosyo. Ina ko may plano ka man nga magnegosyo, Kag abi mo maka-attract ina sa mabiniligon nga tao para sa imo ginaplano. Mas wati mo nga numero 11:46 sa rest kag 28. Sun yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman ni tao Pebrero, Justin Weather, kung Marso 20, karon nga adlaw or ini man nga simana maabot ang tao nga magabulig sa imo. Magabulig sa imo kung ikaw Pisces isa ka estudyante. Dili gani ikaw. Kag kinahanglan hindi ka man nag-untat sa pagpangamuyo para gabayan man ikaw sa aton mahal nito. Kag makilala mo man ang imo matud-tuod nga sa ugalingon. Ang imo matud-tuod nga kinaiyak. Kilala mo ang self mo. May tuwati na mga numero 8:41, Justice 8, tag 27, Kidlat Red is your lucky color. Awis, ang mga awis naman yung tao, Marso 21, Tuktubabli, Justin 9, kung ano man nga klase ang kahinuwayan ng ginaangkon mo subong, sinanglang tagaan mo na importansya, awis. Kagari pag kung nahilig ka sa pag-post sa social media, suno sa imong horoscope, hindi sigid anay magpadali-dili sa pag-post sang kung ano man. Ilab binagid ko na tungod sa mga sensitibo na issue. Yes, it says 28, 37, yes, mo naman sa 1 milyo na numero. Aries. Manga orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:45 na. Una pa lang tungabahin sa aton horoscope. So, relax sa ibang nga mga zodiac signs. Magabalik pa kita pagkatapos ng mga ini. Ang Dr. Okay, Malumina, yes, thank you. Good mayong hapon, Ms. We. At yara na si Sir Eddie Lau. So, good afternoon lang dira. From Latix Market Fairview, Quezon City, kay Elmer Itunes, Regalado. Mayong hapon, Tito Wilma, keep safe from Latix Market Fairview, Quezon. Salamat, gid na afternoon, tawe, yes, hindi Annalyn Abanto Bilanggoy, dira sa Karulan, Kabangkalan City. Ginatamyaw lang iya pamilya sa Barangay Karulan, si Mama ko Felicia Arcas Abanto. Thank you so much, Tita We. Okay, mo ka na wala. Okay, kag salamat, kid, na. Kag, yes, nanay Norma, mayong hapon man sa imo. Elmer Itonis Regalado. Mayong hapon. Kag, yes, kay Jerilyn Gustilo. Yes, mayong hapon sa imo. Mayong hapon lang kag salamat man sa pag-upod kay Tito Wilma sa karon nga hapon. Ada man si Fina Yaon, good afternoon. Kay Noemi Montaño Tuayon, good afternoon. Ray Canillas Tagulican. Roslyn Baldissimo, yes, salamat man. Okay, so salamat gid, dali lang gid tawe, no? Dali lang gid tawe. Salamat gid. Kay Susan Valdivieso, good afternoon. Kay Ma'am Lani Heromiano, good afternoon man. So salamat gid sa inyo. So relax lang kamo dira, ha? Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayuno naton ang paghatag sa mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw, Miyerkules,
Yamri Traso. Hindi ka na tawe, yes, ari lang to. Taurus na kita, ha? Ang mga Taurus na tao, Abril 20 to Mayo 20. Abi mo bala, Taurian or kamo nga mga Taurian. So may negosyo kamo or let's say may mga produkto kamo ginabaligya. Kadamo sang ma-attract dira. Ha? Kadamo sang ma-attract sa produkto nga inyo ginapakilala kay gina-produce sa karon. Tungod sang maayo nga mga feedback halin sa mga consumer. So may posibilidad iya sa inyo, Taurus, ang ginatawag expansion. So go pagid tagdugang pagid nga pagpanginguha abi paamo ka na, no? Mga maswati ninyo nga mga numero 32, 11, 25, kag 43. Mango orange is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, Tugtugunyo 21. Gemini, ang imo horoscope, nagasiling na antes pagidban magdisulto sa paghinulsol ang pagdugang. Dugang kang imo siniwait o kung imo bala pagbugat o pagdako, kinahanglan mag-diet. Sa mga Gemini nga, GTX 500. Dennis Antonio, taga Kabakungan. Do not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuport. Ang 50 siya sa Action Radio Philippine Standard Dance kanami na maubos na ito pagkatapos balik na. Na naman Tita Wewan. O Taurus, balikan na ito ng Taurus sa Abril 20 to Mayo 20. Abi bala ninyo, Taurus, sa nambal ni Tita We, kagina. Kung may mga produkto ka mo, o kung ano naman mga produkto ninyo, nami bala ang mga feedback sa inyo produkto. No? So, tungkol sinong mga manami ng mga feedback damo sa mga investor, ang ma-attract dira. So, may posibilidad makaangkon ni na expansion. Mas wati mo ninyo ng mga numero 32, 11, 22, kag 43 mango orange is your lucky color. Yes, mga Gemini naman, ang mga Gemini, Mayo 21 to Junyo 21, Gemini, kung feeling, bala ninyo nga doon nagabugat ikaw, or nagamatamat ikaw, dako, kinalan, mag-diet din, ha? Antes pa man ikaw mag-hinulso sa ulin, halungi lang lawas mo, ha? May suwati mo nga mga numero, 8, 26, 42, kay Justice 7. Sandalwood brown is your lucky color. Kag yes, mga Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, Hunyo 22, Cancer, kung ikaw may ara, legal na problema, masolbar ina. Kag makuha or maangkon mo man ang ginahando mo. Kag ginaugyunan man, sang kahigayunan, ang pag-angkon sang pag-o nga trabaho, or panibag-o man nga pagkasitaan para makadugang man sang imong income. 48,
13, 28, 18, kay 33 mga masuwating mo nga numero. Inyo man lucky color sign blue. Yes, ang mga Leo naman. Mga Leo, Hulyo 23, Octubre, Agosto 22. Feeling niyo subong ni Leo. Feeling niyo subong prioridad para sa inyong trabaho o kung ang inyong manegosyo. Parang mapunan ninyo ang inyong kinahanglan dugang pagyed nga pagbaka. 12, 53, 28, kag 31 mga maswati ninyo nga numero. Shocking pink is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman, Agosto 23, September 23. Ba may mabaton, ikaw ang surprise gift, halin sa abroad, Virgo. Tani, no, kabay pa. Mangin happy man ikaw. Mangin happy ikaw sa kahilwayan nga maangkon mo. 11, 32, 47, 23, ang mga masuwatin mo or ninyo ng mga numero, Virgo. Sapphire blue is your lucky color. Libra, ang mga Libra naman, September 24 to Nobyembre 23, Libra, mas save mo ang kaugalingon mo sa kahuyanan kung untatan mo ng imo pagkapalasugid. Ang imo pagkatikalpik, bala, kung hindi man na, hindi lang maglain buot mo. Hagay mo ang pagkapala-istorya mo, pagkapalasugid mo, untatan mo na, para ma-save mo or maluwas mo kaugalingon mo. Kung may ginabatsag ikaw nga daw hindi nami sa lawas mo, kinanglan din libre magkonsulta ikaw sa doktor. 47, 32, 26 mga masuwarte mo ninyo nga mga numero Libra, ruby red is your lucky color. Nabatian natin, I don't know sa zodiac sign para man sa atin na scope karon nga adlaw November 3, 2021. Miyerkules nga adlaw. At po, ang Action Radio Philippine Standard Time in Punto Las 3 at on 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ninyo ang para sa iton Orasyo Enterata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon. Sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikason sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy.
Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis. Kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag salamat gid sa inyo mga palangga neto ng mga tagpalamati sa inyo pag-upod sa itong sinipagpangamuyo karon man nga hapon. Adoption tarata by to COVID-19 kag atong sa reflect prayer. Salamat gid sa inyo ha. Melvin Solidario Abdul na watching live ko na sila from Barangay Malingin, Bagot City. Good afternoon ko no Action Radio Bacolod. So po nila to. Happy to keep safe always and God bless watching from Auckland, New Zealand. Salamat gid Sir Lester Ray Benitez. Salamat man. No? So salamat gid kag sa siningabahin si una sa nga pagpaalam ni Tita Wilma sa This is My Life karon nga adlaw. No kay buwas na naman. Miyerkules karon nga adlaw November 3, 2021. 52 days till Christmas Day, December 25, and 59 days until New Year, January 1, 2022. Kagang aton mabiling nga Bible verse of the day para sa inyo tanan halin sa Joshua chapter 1 verse 9. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati sa liwat maayong hapon. Buwas na naman, standby sa may nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.